Gamanan nga Ginoo, ano man kadako ang nahimo namon makasala simo. Pinapayo agad namon pasensya Ginoo. Sang totoo Ginoo ka tanang Ginoo mga tawo nakasala sa among Ginoo, kitapasensya sila namon Ginoo. Tungod ikaw ang gamhanan nga Ginoo halin sang una hasta subong. Diyos na Abraham kag ni Jacob sa sinigation. Kaya dala ko sa imo Ginoo tanan Ginoo makatawhan Ginoo i-touch mo Ginoo nga magapanumbalik na sa imo. Kay ikaw gid ang balaan nga Ginoo halin sang una hasta subong. Kag nabatyagan namon Ginoo ang pag-abot naman Ginoo sang mga disaster na hindi naman nabalaan kung saan ay ni mag-abot, pero tungkol kami nagasalig kag nagatuo sa imo, natagaan mo kami sign Ginoo nga mangabot ang mga disaster, pero amon ma-overcome tungkol nagatuo kami nga ikaw ang Ginoo halin sang una asa subong. Makagagahom nga Ginoo naghimo sang langit kag sanduta. Halin sang una hasta subong ikaw gid ang Ginoo nga naghimo sang langit kag sanduta ag sang tanan nga butang. So nagatuo kami kung ano kadako ang amon pagtuo sa imo, kabay nga amon nakadako ang pagbulig mo sa amon mga likuton adlaw-adlaw kag sa palayo mo kami sa mga katalagman, sa mga aksidente. Buligan mo ang tanan namon nga pamimalay sa adlaw-adlaw nga tanan nga nagapangabuhi kag padayon sa pangabuhi nga bisan kapuraot kag pagapigado tungod kami mismo halin sa among tagipuson kag panahuna nagasalig nga ang tanan namon nga mga bulaton amon masarangan kung kami nagapangaisip sang bulig kag nagasalig gadi nga pangayo kami Ginoo nga proteksyonan mo kami sa mga nasyon nga handa magalupig sa amon nga nasyon kag kabay tandugon mong tanan nga mga nasyon nga mag-isa maghimo sang programa sa pagbag-o sang ila kabuhi kag sa pagbulig sa isig kaparyo sa bilog nga kalibutan kag sa bilog nga nasyon kag dulaon manghigko nila nga panghuna kag tagipusoon kag mga plano nga hindi amo nga makadistract sa bilog nga nasyon kag sa bilog nga mga tawo diri sa ibabaw sang kalibutan. Kami nagadangop sa imo nga kabay nga igod pakamayuhon ang tanan namon nga ginapangamuyo sa siningation ang mga bata sa dugay-dugay. Sa Lunes o semana maka-open ang klase, makabalik na kabay ikaw magaproteksyon gikan sa katalagman, sa aksidente sila idulong sila sa eskwelahan isip unsound kag ipalayo sila sa katalagman sa aksidente. Ang mga YouTube channels ang akong Ginoo mga subscribers sa YouTube kabay ikaw mga proteksyon magapalayo sa katalagman sa aksidente sila sa adlaw-adlaw kang mga dugang pagid ang magalantaw sa akong YouTube channels kag mga ispanini sa bilog nga kalibutan kag damo makilala diri kag ginapayosin mo ang tanan Ginoo mga nasyon buligi sa mga tiempo sa sari-sari nga mga trials nga problema gaabot sila tanan nga nasyon Ginoo atubang Ginoo sa tanan nga pagsubok o pagtilaw gani ikaw pangamuyo kami nga buligi kami sa tanan-tanan namon nga ginapangayo simo. Ako mismo nag-vlog video ugod makabulig sa tanan ng mga tawo labi na sa mga Pilipino nga masakit sa siningation. Ayuhon mo Ginoo gikan sa mga bratian nga kamatindi nga duay katapusan nga hindi mag-ayo po siro nagatuo kami gagaan mo sa milagro nga straight mo imo balaan nga kamot dira gamanan nga kamot ugod makatandog sa tanan nga pasyente dira kag mag-ayo sa bilog nga mga ospital sa bilog ng Pilipinas kag Bacolod City sa nagustar kay sa tanan gid nga bug-os nga nasyon nga mga tawo ara sa mga ospital kabay tandugon mo ang tanan nga doktor nga instrumento nga ang ilang mangin operasyon mga successful kag ang mga tawo nga dapat nga buligan nga mabuhi papagi sa pagbulig sang mga doktor sa sindikation. Kami ginadala namon kabay magaisa Ginoo kami na mga Pilipino sa pagsalig sa imo ka ikaw gid ang Ginoo halin sa una hasta subong gamhanan nga Ginoo nga nagatuo kami wala sa imposible sa imong ngalan kung kami higugma sa imo kag nagatuo kag nagasalig sa tanan mong kagugma ginatag sa amon nga appreciate namon ang tanan nga grasya hatag mo na sa amon kag ang tanan nga mga grasya gid pasalamatan namon kag ang dugang kabuhi hatag mo sa amon kag ang mangilawas kag ang pagpangabuhi namon kapagapuraot nga pasalamatan namon sa imo nga asa live kami nga nagapadayon kami sa pagpangabuhi sa siningation kabay ang grasya pagidait kalinong hatag mo sa tanan
nga mga pamilya sa siningatiun tagay kami kusog bakod sa tanang nga problema gaabot sa imong tagsa sa ka Pilipino nga naga pangabuhi nga may ara problema kabay ikaw magalutas sa tanan nila nga problema. Ang mga Bureau of Fire Protection Bacolod City protection gikan sa katalagman sa inti ang Bureau of Fire Protection National Ginoo NSQ politik po buligi sa tanan ng mga problema nila anong buhasan nila kaan tanan Ginoo nga benepisyo sa government employee Ginoo kabay pa maabil namon Ginoo tanan-tanan Ginoo mga grasya hatag mo samon iabri na Ginoo ang ganhaan sang grasya Ginoo pagidait kag karinong kag ang tanan tinuod ng kaundan sang amon ginapangamuyo imo gid pagkasabton sa uli Ginoo kag mangin successful kami nga vlogger kag magadamo pagid ang amon mga tawo nga magbuligan sa pagpangamuyo pagawi nga ikaw makatandog sa tanan mga taong makalantaw sa nga YouTube nga makapamayo sila pamilya palayo sa katalagman sa aksidente ta isla kusog kabakod sila nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan ikaw ang Ginoo halin sa unas ta din alpha ang omega kag ikaw ang grasya namon kag ikaw gid ang lamiga sa among kabuhi kag patubo sa tanan ng mga tanom halin sa una hasta subong kag nagatuo kag nagtunga sang mga pispis sa makasapatan diri sa bulutan do ano kadako kon amon madumduman nga ikaw ang nagtuga sa sini nga kalibutan agud magbakod pagid Ginoo ang amon pagtuo Ginoo sa imo panumduman namon nga ang tanan nga butang nagihimo budir sa kalibutan do siya do ikaw milagroso pero sige apon tungod ikaw gamahanan nga Ginoo nagatuo kami ina nga butang hindi kami matingala tungod ina nga butang yung butang mo diri sa ibabaw kalibutan agud magkabuhi man Ginoo kabay nga ikaw pagid mahatag samon sa tanan nga mga problema nga malampuasan namon sa adlaw-adlaw nga tanan nga mga problema sa among gobyerno buligan mo ang President Marcos kag ang tanan mga senador kag congressman gobernador dira Ginoo ka sa Ginoo sa Pilipinas buligan mo nga magapadayon sila nga pag obra kapag bulig sa tanan nga mga pumuluyo Ginoo kag mga bag-o sang lubos ang tanan nga nasyo subong magakilala na simo magasurrender na sila tanan nga sala kag magabalik na simo kag magahimo na sila sa tanan nga maisakto Ginoo nga makapamayo sa bug-os nga katawhan mo nga imo pananawan Ginoo maayo man Ginoo kag kabay pa ikaw pagid mahatag sang kusog kabakod sa tanan mga problema nga nagabot sa amon nga lampuasan namon kag hindi namon malampuasan ang problema hatag mo sa among nga tanan nga problema lampuasan namon kag tagay kami sang kabakod sa pagkatubang sa tanan mga problema nga manaamon nga lampuasan kag kusog kabakod sa pagtuo sa imo nga ikaw gid ang Ginoo halin sang una hasta subong Dios ni Abraham ni Jacob nga nagatuo kami ikaw magakreate sa tanan nga milagro sa mga nasyon nga nagagira nga nagagamos sa yun ikaw Ginoo magapaluntad sang isa ka milagro nga magauntat dira ang gira labi na Israel Ginoo nga magauntat dira ang gira Ginoo kag tanduga Ginoo ang presidente sang Russia Ginoo nga mga bag-o kag madula siya panahuna tagpusoon ang hatred nga tawag sa mga nasyon Ginoo kabay nga ikaw magabubo sang tanang nga grasya sa Israel dira kag mga protection sing imo dira mga katawhan Ginoo sa Israel Ginoo kag sa adlaw-adlaw nga tanan maging sentro sa pagsalig nila sa mga bug-ong sa Israel kag nga ikaw ang depensa nila kag ikaw man kaupod nila initanang Ginoo ginapangayo namon sa ngalan ni Jesus in Jesus name amen.